Magpasugot ka? Magpasugot. Ay, hindi ka magpasugot. Nga, Kaluluoy ang mga kuluyo. Nakaplastar na sa gaboto mo na sila da. Madulaan sang panimalay ang mga informal settlers sa Barangay Railway La Paz sa tion nga maaprubahan ang pag-revive sang Integrated Panay Railway System. Ini ang ginpahayag ni Nerio Kahiligluhan, sikat nga Ilonggo historian kag Chief sang Public Information and Community Affairs Office sang Iloilo Provincial Government sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Luhan, dako nga problema kag palamangkutanon kundi in pag-asaylohon ang mga informal settlers nga lubos apektado sa konstruksyon sang proyekto. Well, sa Subong, ang ano nila is to revive the railway, but then amo na ang problema kahit ang duta nga ginatindugan sa release ang una, may mga squatters na. Kag ang mga taytay nga ginagyan sang release, guba na. So it will really take a lot of money, a lot of investment to revive the railway system. Dako naman ang disbentaha, bangod lubos nga maapektuhan ang mga illegal settlers sa tion madayon ang pag-revive sang Integrated Panay Railway System. Ini ang pahayag ni punong Barangay Reynaldo Gilergan sang Barangay Railway La Paz sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. May harap man nga advantage, may harap mga disadvantage. Tungod sa mga nag-ilistar sa kilid sang karsada, so siguro wipe out ina sila. Samtang, may kasanagana ang pagpasag-uli sang Integrated Panay Railway System. Ini naman ang suno kay Cesar Capelan, Director sang Panay Railway Incorporated, sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Igabalik sang Panay Railway Incorporated ang iladaan nga roadway location, magluwas lang sa home-based o kon terminal sadto sa distrito sang Lapuz, kag station sa city proper area. Pero amo nang akon man, may mga kontak man ako nerto Malacanang na kung pwedeng pasigihon naton. That's why I am very very happy that the President Bongbong Marcos Jr. Pronounced it on his persona. Apang nagpamalabag si Maria Berga, 66 anyos, tumandok sang Zone 2 Barangay Rizal La Paz, natuhoy sa pag-revive sang Integrated Panay Railway System. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Berga, dismayado ini sa pagpahayag sang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bangod mawad-an sila sa mga panimalay, ilabi pang mga nalakip sa illegal settlers. Mga balay. Budlay man sa kumuluyo. kung ikaw, Bima, magpasugot ka? Magpasugot. Ay, hindi ka magpasugot. Nga, Kaluluoy ang mga kuluyo. Nakaplastar na sa gaboto mo na sila da. Why sila istaran? Sa piyak nga bahin, pabor naman si Hercules Chu, 60 anyos, residente sang Zone 3 Barangay Rizal La Paz, nga madayon ang pagpasag-uli sang Panay Railway. Nabita, mas manami sakyan train niya pagkadto kapis siya. Bala mo, taga-kapis kaya mo. Alin na sa mulye na ako. Bila kami kasakay. Ano na-curious mo sang una sang time niya? Damo, nagyang ko sa train. Pag masakay, mag-aagay ding train ako. Nagalumpat kami sa baybay, nagapaligo. Balita nagikan sa Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.